Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cups on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Ilonggo Cups on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cups on Air! Ilonggo Cups on Air! Kagyari ang inyong mga Ilonggo Cups.
Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman sa aton programa. Ang ginahulat-ulat sang tanan, ang ginakalangkagan sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Ini na ang Ilonggo Cups on Air. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, upod ninyo sa subong nga aga ang inyong mga kabalikat. Ako si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kaga ko naman si Patrol Woman Maria Hernana Panes Diwati. Yes, kagaton pagkadulong sa inyo mga balita, informasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Cups. So by the way no, sa subong aga kabalikat ina kapos Yes. ang imo adlaw. So far, karon ko lang ichika ang tanan-tanan. Wow. Mayo man. So sa liwat, mayong aga sa tanan. Dapat antes kita maglakat sa aton obra, nagapasalamat kita sa Dios nga makaako kay kita buhi kaginggaan sang additional life. Lord, thank you so much for this additional life. Salamat gid Lord. Please keep us safe and sound sa amon pag-uli kag sa amon pag-abot sa amon obrahan. Yes. Yes, So dapat amen. Okay. So sa subong aga nagapasalamat kita no kay nakatay-up kita sa subong aga Yes. sa 106.7 FM no, Radyo Ugyon Santa Barbara, Iloilo. No, sa aton dira nga Chief Executive Officer kay Honorable Mayor Dennis Obrepicial, sa aton dira nga Station Manager kay Sir Buboy Socaldito. Yes. No, kag sa mga kaupdan naton dira, mga friends naton kay Ma'am Zoila Cordero, kag sa ila dira nga technician no kay Sir Genesis D. Mihilio. Kag no, sa tanan nga mga gabulante dira sa subong aga, iti sa buong adlaw nga Martes, tinda sa Banwasang Santa Barbara. Happy Tinda Day. Yeah, oh. Yes. Market day no. Tinda Day no, Tinda social Day, kita yan. Gina kombinar mo ang English kag ano ganito ha? Happy Tinda Day sa tanan-tanan Oo. nga nagapaninda. Sa wala may ginapaninda, wala ta may mahimo da. Baho lang sa black yes. nato na. Yes. But before sinamag Yes, kabalikatin. good morning, hambalik Anor Pasaporte, God bless ko no. Hambalik Joben ang Valley, Condada, good morning watching from Balasan. And of course, King gali ni Lantil San Biedo watching from Limarin. Of course, nagapag-greet ang aton CC, former Pototan Miss 2030. Si Ma'am Geraldine nagapag-greet. Good morning, shout out sa akon sister nga si PSMS Christine Pato sa Lu di ma'am. Sang Pototan PNP, happy birthday Inday. Love you and God bless ti. Wala kita da. Wow. Sugpo ni ma'am na. Alam mo birthday na to karon ha. Alkis magati Oo. lang kabaton kami di. And Yes. of course, si Skydivers ang Concepcion nagalantaw man. Yes. Si Ryle V. Azwag Balasote sang San Dionisio. And of course, si Julius Blosa. Good morning, sir and ma'am. Yes, kayo tol. Good Tol morning mo na. tol. Salamat gid. Yes. And si Isoj Ed Al-Erot is watching. Gabi nga Julius Blosa. Ang balyag, watching ko na siya sa from Miagao, Baybay Norte. Wow. Yes tol. Good morning. Hinirang, ang mayari, pag hinirang na apps, good AM, watching from First Mobile Platoon. Sino of course, si Jusa. Jusa Gonzales Pedroso. Jusa, naglantaw kita. May aga si mo. And of course, si Amon nga, si Ambong, ang Amon nga Kapatid Commander. Roger Yes. Gavel Mariano sang Isat University, Miagao, naglantaw gid. Yes. Good morning, ma'am, sir, watching from Second IPMFC. Si RJ Niflid. Chu Skyla sang Pasay City and Genevieve Dobrian Ohana sang Gimbal. Good morning. And of course si Uno Minuto nagalantaw man da sa amon. Salamat gid met sa paglantaw mo. Kakabay pa nga i-share, like nyo na kag bantayan nyo kung anong mainit-init nga mga balita nga amon ipag-deliver sa inyo kag sino ba lang aton couple of the day karon. Yes. Pero by the way no, ang subong purely ang aton nga program no, ang Ilonggo Cups on Air naton simple sa mga balita, informasyon, mga proyekto kag inisyatibo sa aton sining mga Ilonggo Cups. Then mayara kita break no. Before break. kita mag-proceed kay mayara kita special segment no sa aton Ma-break kita, ma-break. Yes, kape kag balita. No, muna no kay iti ma-break kita 50 minutes then balik kita no para sa aton kape kag balita segment no sa aton sining Valentine's special. Yes, so sa liwat, hindi ka mo magkataka sa pag-share kag pag-like sa aton programa. By the way, sir, Yes, pinag-greet kabalik naton natin. gali ang banati MPS kapag panguna ko ni Police Lieutenant General Enrique V. Robles. Yes. Ang Tigbawan MPS nagapag-greet man. Kag Sir Nani sa Malburo Good morning.
Antipatya. God kayo, bless ha? ko na. Hindi naman matadlong ang dila, taga-Ralakwit Oo. naman. But sa tanan-tanan nga nagalantaw, nag-greet ko pagida si Pastor Sonny Boy Guansya, kag si Wow. Pastora si Sasa namon, dira sa New Life Family Church Saraga. And of course, kinanay Diwatin, dira nga belated happy birthday. Yes. Ay birthday isang nagligad na si Belated. Mana. And now of course, Oh. nag-greet ko lang ako ginikanan dira sa Saraga, si Nanay Asun. Sa tayo doy kag ako nga bana nga rada. Balaan mo na ako sino ka. Oh. Gabi ka tira ba? Si Richmond. Oh. Balaan mo na. Pero kasabay-bay magyapon na sa Oh. subong ko si Sir Richmond. Yes, dapat. Oh. Dapat kayo di pa kulbong ko ning lamisa nga ni. Oh, ba? Sana all. Halina. Okay. Ano ba lang aton, sir? Nga kinahanglan subo nga mabalaan sa aton bumulubo. Yes. Ano ba lang balita naton? May ara kita bala baybas? Yes, No, kaya sa natabo. mga topiko naton sa Subo nga aga, no, kay mara kita siyempre accomplishment na naman sa Iloilo Police Yes. Provincial Office, specifically no sa Pabia Municipal Police Station, Uy. no, sa successful drug buy bust operation, katay masobra to nga sa milyon. Ay, aba. No, ang balor sa droga nga nakumpiskar kahapon nga adlaw. At the same time, no, mayara man kita nga isang nadakpan, isang Oo. individual sa Banwas ng Kabatuan. Uy. Kati ini sa pagbayularman sa Republic Act 10591 ag Ay. Republic Act 9516. No, ini firearms kag ano ni hand grenade Oh, ganagan or na ka. explosive no ang na-recover kahapon sa Kabatuan MPS. So muna no ipunpats naton karon dugay-dugay. Oo. Then mera kita duwa ka mga most wanted person man niya sa Banwas ang Dumanga sa Uy. Iloilo. Grabe Ini man sa sila kaso ba? nga murder. Uy. Ini grabe gini. No kag kaiblan mo ini nga pag ano nila pag himo no sang sining krimen no sa sining murder nag-aggravate pag ini gingamit ang ano ng unlicensed ba lang firearm. So ti inakaron ni baluon nato ng tanan nga detalye no sa Chief of Police man sa Dumangas Municipal Police Station. Yes. So, talagang karon dugay-dugay sa dili Yes. madugay. So, standby ka na da kung may gusto kay pa shout out. Ah? May gusto ka nga i-comment, dira kadto na sa comment section kag birabirahin na da. Oh. Ay tagan to siya. Banat. So by the way no sa subong aga no kaupon man nato na aton sini nga first class technician. So, wala tagali na greet. Ang wala Oh. kagidos mo. Pero permi lang galigid. Oh, duwa naton ka mga babaskog ng technician. Yes. No si Patrolman Kinitang, Yes. si Sarge Karas no. Yeah. Puro ni sila Oh. wala kagidos mo. Oh. Kung baga kagi lang sila tulon sunrok sa... Oy, bad na hindi na pwede mo. Uy, kung ka ba, you're bad. So, Yes. okay. So, sa hindi Ana. madugay, no? Before kita gali magkanto sa aton sini nga mga phone pats naton sa subong aga. Yes. So, now naton kay may trivia of the day kita. Uy! Mera kita Ano question of the day. Ay, ang hirap No, kay naman. sponsored na naman sa aton sini nga Iloilo Police Provincial Office. Care Sa of kay aton Ma'am sini nga Geraldine. Public Information Office, sa aton sini nga admin. So, Budget na naman. hello, pwede na ko ng budget mo. Pwede Oy, na. pwede ng budget niya sa bulsa Oh, ya. ay katali pa na sa nang kapon patani. Oy, Kasi wala grabe. sa chimpo. Di, So, pila ton, sir, pila. 100 peso Uy, load. grabe. Mo ko sinsan. O, ako yung tipi 15 lang na ako niya. Oo, galing pa si si ma'am. Uy, gabi mo. Birthday Iba pa na- talaga. Birthday pa mo. na yung sista subo. Kumbaga, Ah. kay birthday sa sister niya, mapanghatag sa shin. Oo, tay. Imagine ka, Shen. Hindi mo 10 kompleto, pesos na, Shen mo oh. kung may kapiso. Oh, sige. Yo, okay, Kung sino ang aton daw nga. Oo. O, sige, ma'am. Sige. Kung sino daw pala ang gusto nga mag-comment kag mag-answer sa aton nga trivia of the day, dapat may sharer badge ka mo nga Yes. kapamatuod nga kamo loyal, Wow. loyal na faithful pa. Wow. Ang mga Awit kwalifikasyon, pan. ha? Qualification ko na iya. Okay. So ang aton nga kinanglan is dapat naka-sharer badge, may sharer badge ka mo, kag dapat naka-like ka mo, kag share gid pirmi, kag kumbaga nakatutok gid ka mo sa aton nga segment sa Subo nga aga. So ano Yes. yan ang trivia of the day? Yes. Oh, anong trivia of the day? Ag sa trivia of the day naton, question of the day naton Oh, sa question subong of the day. adlaw. Lingaw-lingaw sa So, hanginan. ang aton Oh. sining nga winner pagkabasahon before kita magtakop no sa aton sining nga Oo. programa ang Ilonggo Caps on Air. No, Yes. dire lang no, still tune in kamo. Dire sa aton nga 106.7 FM Santa Barbara Radio Ugyon. So of course no, in partnership or sa programa gid sa aton sining nga Iloilo Police Provincial Office. No, dire ang Tigulo Ilonggo Caps on Air. So muna no, sa subong aga ang aton nga question of the day. Sino bala ang newly installed? Uy. No, ang bago naton Oh. nga regional director sa Uy. Police Regional Office 6. Okay
So, kompleto ha. Rangko, first name, middle name, kag apelyido. Uy, uy, So, kompleto dapat. No? Ang nagtalos sa aton sini nga former Regional Director, Police Brigadier General Sidney Navarro Villaflor. Oh. So, sino ayan na? So, ibaloon natin. So, muna to ang kwalifikasyon. So, nahambal na ni Ma'am Ina. Yes, Ako na, dapat amutugid siya. Yes. Dapat may sharer badge ka mo. Kag dapat hindi ka mo malipat nga mag-like and follow. Kay kung ano, ligwak ganern ka mo. So, muna no dapat nakapasar sa standard. No, kagate ato na pagbasahon ipag-declare nato ng winner before kita magtakop sa subong aga. So, Yes. proceed ka sa aton sini nga mga Live commenters viewers. no sa subong aga ka live viewers kay labuton naton sa linya ang aton sini nga first phone patch no ang Chief of Police sang Pabia Municipal Police Station sa Yes. drug by bust operation. Okay, go ahead, Mamin. Yes, and of course, si Ruby Aperillo Hubos, ang istansya MPS. Putotan MPS is also watching. Baby Ileros Provido. Morning sa inyo, ma'am and sir. Shout out, ma'am Provido family from Putotan. Thanks. Si ma'am Nala Rodriguez. Amalyagman, good morning. Roslyn S. Sharing, amo ni guro siya. From Puli Amalia, good morning kuno sa IPPO, watching kuno sa Abu Dhabi. Wow, hello, good morning dira sa inyo. And of course, si Don Emar Juanico, sang Barotac Viejo. Ara na. Okay, sige pa dayon, Ma'am. And Okay, ara na. Oh, ara Ara na. Okay, yara na sa linya ang Chief of Police ang Pabia Municipal Police Station. Kabalikat Police Major Dadje Delema. Sir, welcome gid sa atong programa ang Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa subungaga no si Kabalikat Vince kay si Kabalikat Ina, sir. Yes, good morning. Good morning sa aton mga listeners kag followers sa Bilog probinsya sa Iloilo. Pagmanabutan sining aton programa Kapik kag Balita. Yes sir no. So ang aton nga program sa subungaga, sir, no, Ilonggo Caps on Air kita sa subungaga, sir, no. By the way, ang aton sini sir nga accomplishment no dira gid sa Pabia, particularly accomplishment gid sa Pabia Municipal Police Station, no, ini masulusubra nito nga sa milyon nga na-recover naton sa isa ka successful drug by bust operation. Sir, for the benefits ang aton sini nga tagpalamati, most especially no sa mga pumuluyo dira sa banwa sa Pabia, paano bala naton ni Sir Ginkasa ining drug by bust operation, sino bala ining nadakpan naton kag mga pila man ni kagramo ang na-recover naton sa iya. Yes sir, bali kahapon nagkasasang anti-narcotics operation ang Pabia Municipal Police Station, no. Upod sa Yes, sir. aton nga Provincial Drug Enforcement Unit. Si Pangulo naman of course ang aton nga team leader, no, Police Major Ali Stember. Yes sir. Diri sa may area sang Barangay Maliaw, Pabia, Iloilo, mga around 4 p.m. kung Yes, sir. saliin ang aton sining subject amo ning magpakaduhang residente sang Barangay Lanit Haro, Iloilo City. So ang aton subject nga high value individual amo ini Yes, sir. si certain alias Edo, Yes sir. Ed kag alias King, no, ang ginagamit niya nga alias kag ining iya pakaduha nga street level individual Yes sir. nga amo si certain Emmanuel, no. So nakuha sa possession sang duwa ining mas o menos 85 gramos nga suspected shabu Wow. nga may ara standard drug price nga 578,000 pesos. Oh, dako. Kag nakuha sa possession ni certain Emmanuel Yes, sir. ining at isa ka .380 caliber pistol nga armas, no, patented ini siya sa kagang ina sini area of operation dire mismo gid sa aton Baluan o kag sa kalat area sang Iloilo City Yes sir. kag Liganes at Santa Oo. Barbara. Yes sir. So ini dako gid nga bagay, sir, kiti sobra imagine tunga sa milyon ang na-recover naton ti ini sir ang kag sa impormasyon naton, sir, no, sa imo ginambal nga ti ining mga suspitsado gali naton nga nagkaladakpan, sir, pangayaw gali niya, sir, sa banwa sang Pabia. That is correct sir, bali ini sila Oo. naggagawa ining ila pangalan no pang sa to kinaligtan nga 2 weeks ago, no, sang may gindakop kita kag Oo. nakuha o po nagkuha ining pangalan Oh, sir. nga isa sa mga naga-supply sa illegal nga droga diri sa may barangay Pagsangaan, Pabia, Iloilo. Okay. So from there Mm. attempt naton ang pagka-transaction
And unfortunately, wala natin makuha last February, first week ng February. Oo. And fortunately, kahapon, naging successful ang atong transaction kag kaladak pa dining duwa. Okay, so mayo gid sir nga balita. So far sir no, ang ato naman sini nga mga suspitsado sa diin ni sila subong sir. Ang duha ka suspitsado after naton gin-accost kahapon upon gin-effect ang arrest, ari sa custody kag gidala naton gilayon sa may Crime Laboratory 6 para ipaidalam sila sa drug test, no. So subong Yes sir. gina-prepare naton ang pag-file sa negatigo nga panumbungon, no, sa pag-violar sa Republic Act 9165, Yes, sir. particularly Section 5, 11, and 21. Okay. So with that sir no, thank you so much gid. So sir, ini dako nga accomplishment sa banwa sang our Pabia Municipal Police Station. So sir, mensahe mo na lang no sa aton siningang mga tagpalamati kag mga live viewers mo especially sir sa mga pamuluyo dira sa banwa sang Pabia sa aton sining anti-criminality campaign no against illegal drugs sir. Yes, ang Pabia Municipal Police Station, no, padayon sa gihapon ang aton kampanya, especially amo ning marching orders ang aton provincial director ng Police Colonel Ronaldo Palomo na i-intensify naton ang campaign against illegal drugs, no. Yes, Ang aton area, windows ang Iloilo City, no, ang pag-florate sang illegal na droga sa amon area significant ang pagtaas. So that is why wala man kita naga pabaya sa aton nga kaupon sa aton kapulisan. That is why sige ang amon pagpanakop kag pag-step up sa aton kampanya diri, no. So ang panugyan naton, no, ligawan sa aton pumuluyo ang paggamit kag ang pagbaligya sining illegal nga buluhaton, no, para hindi sila magpangatubang sa kaso kriminal sa aton diri sa may Pabia. Yes. So with that sir no, kabalikat Police Major Daji Dilema sir, salamat gid sa time nga ginatag mo sa amon sa subong aga sir. God bless gid sir and congratulations gid. Likewise sir, good morning, God bless, thank you. Yes sir. Yes, so ato nabatian si Sir Dilima, baw ka nami gid sa mga tawo gadya mo. Kapila ko gid sulit-suliton sa inyo. Yes. Untate na ng droga nga ginatawa. Ginabaking nyo naman ako. Mainit ko kung mainom ko di ka sang alcohol. Hindi, ibutang sa sureball. Hindi, kidding aside. Kumbaga dapat balaan naton kung ano balang kalain sang epekto sang droga. Yes. Pero kita nga mga pumuluyo, gapa tuga-tuga kita yung magamit. Mm. Tuka urugot, Yes. Hindi nga kapin pabalaan tagid nga ang droga wala gid sa may maayo nga maidulot sa aton, makaguba sa pamilyata, makaguba sa utok, makaguba sa kaugalingon mo. Yes. Kasi makibot na kami kapamurot ka na to bato. Wala gusto mo. Sabda ko. Sige, ginatumar ka na bato mo. Oo. Ginapamulot siya bato. Ay, ambot ang ginapalain mong matsyag ko. Abi untat na makita ta ka gani ipasauton ta ka sa tunga. Gusto mo na? So, there you have it. No, nabatian nyo gid no mga kabiyanan. Batuod na. Oo. Dapat untatan ta. Pero congratulations sa Congratulations gid sa Pabia Municipal Police Station. Dako gid sir nga accomplishment. Kung Yes. baga dako gitani nga kabuhi ang maguba naman kung Yes. natigayon ini nga mapanagtag sa mga kabataan o kung sa mga ginikanan. Yes, kabalikat no. Diba Could you na? imagine 85 grams ha? Grabe, Mabulubugat no? na. Bugat Yes. Kumbaga do hindi isa bala muna ka nami sa manamawudlay sa mga bata. Dan hindi ka cool sa ilang mga barkada. Yes. Hindi ka cool, hindi ka in kung wala ka gagamit, kung hindi ka gamit. Uy, gamit bala kayo mo ni mo to. Sa mga ginikanan man, aton man natatapon ang atong kabataan. Pinakamasakit na sir, kung mismo ang ginikanan nagagamit. Di mo na dapat kamo nga ginikanan be responsible enough. Role Kay- model sa kalainan. Sa kabataan mo. Kaya malamang sa balay nag-umpisa ang tanan. Kumbaga, antis na sila. Kumbaga, ikaw ang una, ganyan nga nanay nga makita. Ginikanan mo. Kung ano ginagiyon nyo da. Ang bata, bala, may maker na sa. Yes. Kumbaga, kung ano makita, kung ano maano ya, mga 1 to 7 years old. Ginasunod ya pa na kung anong imo ginagiyo da. Yes, So, dapat very ikaw- observant, Mm, curious observant. gina ang kabataan. Yes. Kita yung gani nga magnilihig kada nga ginaboy mo basura mo. Dira lang sa kilid. Irugo niya man na. Yes. So, dapat ikaw nga ginikanan, be responsible enough. Kag kamo nga mga kabataan, pamati kamo. Kung may ginikanan kamo nga nag-guide sa inyo, paslamat kamo. Kaya hindi sa tanan nga oras, ara sila sa inyo. So, dapat kamo mismo, mangin ulik doon, yung man lang ginikanan nyo, nga ay kabudlay ni nanay ito sa Saudi, ay kabudlay ni tatay ito sa iban nga pungsod. So, dapat ikaw, manuto ka. Hindi ka Yes. kundi nga nalagawa, dito ka. Pero Kundento, tuod na. kundento may Oo. bisyo dito ka.
Gani. No? So dapat tuto nini, utatin nyo na kay wala na may maayo nga ihimplong ihatag sa inyo. Di ba la sir? Kumbaga sa mga may kabataan, di ba bala? Kumbaga ang mga manok gani alas 6 pa lang napuguro ng bata. Dapat inyo alas 6 pa lang puguhon nyo na Di, kamabay. may rason sila. Oo. Hindi ba kami ang manok? Pero hindi ako baga Oo. mas mayo pang manok. Amo na gusto nyo mataba. Amo na gusto niya. Ang pinaka at sibang rason dira, oo gani, hindi ka man manok. Pero Silingon galing ang imo yung kinaiya, sobra pa sa manok. oo, kumbaga maaram pang manok kanimo mo na Yes. gusto mo ipabalot sa ila. Oh. Amo na. Ay, very bad. Ano ba kulo nakakaroon? Oh, sus. Oh, wow. Bad. Okay, so Yes. sa subungan no. So once again, congratulations gid sa Pabia Municipal Police Station no sa pagpanguna sa aton Yes. Chief of Police no nga bago lang naton gin phone patch. No, thank you so much gid no. Congratulations, Gid. Yes, Ang sa Police iya, mga Major personnel. Daji Dilema. Pag sa of course Yes. tanandaan siyempre hindi man makaya sang Oo. isa lang ka leader no. Kundi with the cooperation gid sang tanan naton dira nga mga mga upod. yes, bilong nga team isang Yes. Pabia And of Municipal course, Police Station under gid sa Yes. supervision no sa nga aton sinipinalangga lumapisan kaga very innovative no nga provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo sa muna kanino under the administration sa aton sining provincial director no gin-intensified pa ginato ng tanan naton nga mga anti-criminality campaign most especially ining illegal nga droga. So sa Yes. subungaga kabalikat ina no. Proceed ka na sa aton sining nga mga Yes. commenters kay labuto naman naton sa linya. Ang next naton sining nga phone patch no sa ang Cabatuan Municipal Police Station no ang aton dira nga Chief of Police Police Captain Dionisio Estacio no kay may isa kita ka individual no nga naresto dito man niya kagabi no nga Oy. nagahupot sang illegal nga armas lutang kaga eksplosibo. Okay, go ahead kabalikatin. So good sa liwat ka, good morning kami sa inyo. And of course, sa Gimbalang PS, kaya nagpa shoutout ang Gimbalang PS sa ila personnel. Ang balya standby lang ta para sa ultimate PNP couple ta team 1st District. Good luck kuno kay Police Corporal Carl Francis sa Boston, kay Police Corporal Darren Boston. And of course, si Amy Claire Gabukay Esteel sa Gimbalang PS Galantaw man, Randy Fernandez na Galantaw man, Roger Pomado sa Coronadal City. Hi, hello. Good morning dira sa inyo. Si Dale Barana Equipilogo sang Concepcion MPS na Galantaw man. And of course, si Legion sang 2nd IPMFC na Galantaw gid. And si 346 sang Gimbal MPS. Si Patrolman na Galantaw man sa Balasan MPS. Si Beverly Catalunya, si Ma'am Bebs. Good morning, Yes, Ma'am ma'am. Beb. Good morning. Yes, si Jean Oo. Takayon sa Gimbal MPS. Yes, okay. Yara na sa linya ang Chief of Police ng Cabatuan Municipal Police Station, no? Kabalikat Police Captain Dionisio Estacio. Sir, good morning. Welcome gid sa aton programa ang Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa Subungaga no si Kabalikat Vincent kag si Kabalikat Ina, sir. Yes po, magandang umaga po sa inyo. Lalo nga ating mga taga-subaybay ng dito, ng inyong programa. Yes. Yes. So, sir, no, salamat po sa time na iginugol niyo po sa atin no ngayong umaga. Dito po tayo ngayon no, still tune in sa 106.7 no Radio Ugyon Santa Barbara no sa ating programa Sir Ilonggo Caps on Air. So Yes. sir, ito po yung accomplishment na naman ng Cabatuan Municipal Police Station. No, dahil may isa tayong tao no na nahuli kahapon. So ito sa pag-violate sa ng Republic Act 10591 at Republic Act 9516. So sir, for the information po ng ating mga taga-subaybay ngayong umaga, most especially sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa bayan ng Cabatuan, sir, paano po natin nahuli kahapon itong taong ito? Yes po, magandang umaga ulit. Kagabi, Yes, sir. mayroong Yes, sir. tawag ito, yung pasayaw sa isang barangay dito sa bayan ng Cabatuan. Okay. At doon nga nahuli itong ating arrested person. Okay. So to be specific, sir, hindi pala to, sir, hindi to implementation ng search warrant, sir, no? Bali nahuli lang talaga caught in the act. Yes po, tama po. Oo. Nahuli siya na nagdala ng yun nga, yung baril at saka granada doon mismo sa loob ng sa sayawan. Okay. So mga sir, mga anong oras po natin to nahuli? Mga 11:30 ng gabi. Okay. So yung sir, saan po ngayon tong yung ating suspect, sir? Nasaan po ba ngayon ito, sir? So far, nandito po siya nakadetain temporarily sa ating himpilan prior to filing ng kaukulang kaso, no? Yes, sir. Piniprepare ng ating investigator.
Okay. So sir, sa ating monitoring kahapon, yung time na nahuli natin itong suspect na to sir. Ano ba sir, kasi may sayawan 'di ba sir? No? So sinabi mo kahapon may yung sayawan kahapon diyan. Disco. sa Oo, barangay. disco. Oo. Yes, so this po. Oo. Tama po kasi may celebration sila ng barangay fiesta. Okay. So yung suspect natin sir, ano ba sir, nakainom ba to sir? Yes, hinihina lang ato, no? Nakainom talaga kay amoy alak siya nung na-aresto siya. Okay. Okay sir. So yung ano ba yung sir, yung specific violation natin, yung violation ng suspect natin na to sir? Yes po, papailan natin siya ng kasong violation ng RA 10591 o yung Comprehensive Law on Firearms and Ammunition at Yes, sir. yung RA 9516. Yes sir. So, naka-schedule siya for inquest bukas, Kay Yes sir. may 36 hours naman to ito na reglementary period to file case against him. Okay. So maganda pong balita to sir kasi napakahirap na naman na pag hindi natin nahuli to, baka may nabiktima pang iba to sir. Yes po, tama po yan, Oh. Ang tanong natin dyan, ano yung purpose niya? Bakit siya may dala ng granada at Yes. baril sa isang sayawan? So Yes, talagang siguro nasa isip niya na talagang naghahanap ng kaaway itong ating arrested na tao. Yun po nga sir kasi kumbaga matapang dahil may dala-dalang Bit-bit armas na at armas, eksplosibo. Yes, tama. Okay. So, ngayon sir, dahil alam naman ng ating mga kababayan diyan kasi accomplishment na naman ito ng Cabanatuan Municipal Police Station at syempre dito po sa whole province of Iloilo. So sir, mensahe mo na lang po sa ating mga taga-subaybay at most especially sa kababayan natin diyan sa bayan ng Cabanatuan regarding po sa ating intensified campaign against loose firearm at itong mga explosives na to sir. Yes po, again, good morning. Maraming salamat din ulit sa pagkakataon. Yes sir. At ang masasabi ko lang po sa ating mga kababayan, lalo na po dito sa bayan ng Cabanatuan, Yes, sir. actually, intensify talaga natin all forms of criminality dito po sa ating nasasakupan, Yes sir. especially yung loose firearms. So, yung mga kabarangay natin dyan na yung mga kabarangay kapitan at mayroon pa kayong mga kakilala na may mga baril na walang lisensya, po sila na isurrender na lang po dito sa ating station para po maiwasan natin na magkaroon ng kaso, turn over na lang po nila sa pinakamalapit na police station para po di sila magka-problema. And by the way pala, yung ating Yes, sir. for the information of everybody, yun pong arrested natin is hindi po taga Papatuan. Okay po. Ibang bayan po siya. Dayo pala sir. Dumayo po sa ating EOR at nagdala ng baril at granada. Pambira sir, matapang talaga sir Yes sir, po. ano pa sir, follow-up question po natin to sir. In addition, except po dito sa kasong isasampa natin laban sa kanya sir. Ano ba sir yung suspect na to sir, based sa ating monitoring at investigation, yung suspect ba na to sir, may mga previous cases pa ba to sir? So far, wala naman siyang record. Actually, itong arrested person natin, papaalis na papuntang ibang bansa. Okay. Oo, so yun nga, nung pagpunta ng nanay niya, siyempre umiiyak kay paalis na nga mga anak niya. Naman tayo magawa kay nagdala siya ng illegal na armas. So, kailangan nating i-file talaga ito. Yes sir. Masamang balita to sa pamilya na sir kasi sorry to tell sa family ng suspect na to sir kasi hindi talaga matutuloy yung pag-alis niya. kasi ito nagkakaso. Yes po. Totoo yan. Oo. Sir, ngayon po thank you so much po sa time na binigay niyo po sa atin ngayong umaga. Maraming salamat po ulit. God bless and congratulations po sir. Yes, maraming salamat din po at God bless po sa inyo. Yes sir.
There you have it, mga kabiyanan ng Chief of Police ng Cabanatuan Municipal Police Station. Kabalikat Police Captain Dionisio Estacio. Congratulations gid sir, no? Pagsatanan naton dira nga mga Ilonggo Cops sa Cabanatuan Municipal Police Station. Congratulations. But by the way, so sa mga ato na malapamuluyo, kung hindi nyo gusto ang consequence ng inyo pag ato bangon, Yes. pareho ka to, wala taman na siya ginaanogid, pero kay wala ta kabalo, kay balaan nyo nga delikado, kag bawal. Kung hindi nyo na bala pag-ubrahon, kitabi nga mga Boy, tao. common nyo kabalikat din. Yes. Di ba masarap ang bawal ka? Ay, amo na budlay sa aton nga mga Pilipino, hindi lang Pilipino, and of course sa aton nga mga tao. Yes. Ay kung diin bala nga bawal, dito kita madasok-dasok, kag maintra-intra. Oo. Kabalaan mo na gid bawal. So Di mo ikaw na karon, sa hindi. utan ta ka. Hindi pag-ubus alcohol Pero ka. hindi. Kidding aside, ang akong purpose, ang punto Yes. ko is, balaan nyo naging nga bawal. May tinaga, naging kukis agad, nakakaratula na nga bawal umihi dito, bawal magtapo ng basura dito, pero dira pa kita na namitan nga maghaboy, dira pa kita na namitan nga mangihi. Kumbaga, Simple follow ka natin instruction. Yeah, about it. Kumbaga, amo pala nagay kasimple nga instruction, hindi mo na ma-follow. Ano po kita mga dagko? Hindi bala. Pero so, dapat, how come nga, kung ato gali kita sa iban sini nga pungsod, no? Ipakita Kung ka ano man. dito yung mga rules and regulation, Tapos no, tama kita, kita ka-obey, no? Tama kita ka masilulundon. Oo. Pero tapos mabilib kita nga po, grabe ito ilang disiplina yan. Oo. Diriya sa Pilipinas. Ang problema sina kay Ikaw mismo, wala kang dito, ya, disiplina. tama ka behave. Kung dito lang. Yes. Pero pag abot rin sa imo yung panimalay, sa imo dili nga lugar, di ikaw glen numero Yes. 1 diya nga sa Aba lawayan. doon. Pero hindi wala sir makibot ka lang kabala mo para sa aton nga kilala. Kung baga Yes. mapa-abroad ka na gali tapos amo na imo hala ka obrahon to mas basi mas lala pag ito ang naabtan mo kung kaso nga Yan dito ano ilang ka. kabalikat ina no, gin lubos-lubos na lang daan di dala. Yes. Ay wala niya pag abot sa ibang pungsod to, na sa well behave na siya. Oo. Hindi Oo. dapat hindi lang man sa iban nga lugar kita well behave. Yes. Kung baga mismo sa aton panimalay, sa aton nga sa syudad dapat kita mismo nagapakita man bala nga disiplinado man kita. Yes. Oo, para sabi no jaywalking. Oo. Okay lang na considerable kumbaga ang mga tao nga may kapansanan, Yes. PWD o kung may bagong operang iban nga hindi kasaka ganaman dito sa babaw. Kumbaga understandable na pero kung balaan mo man kumpleto tiil mo kabalo ka man magsaka panaog, saka ka to kay para man na sa imo, hindi na para sa amon, kumbaga para man na sa imo ka raydan. Yes. Kumbaga may ginapagbawal sa aton kay kumbaga ang sobra ay bawal, lahat ng sobra ay bawal. Yes. Kumbaga ginabawal na si imo kay malain sa imo kaugalingon. Karon bira-bira kada imo, ti sino masilan o paros ka to, hindi lang kaugalingon mo masilan pa pati pamilya mo. Yes. Kumbaga ang pamurog aton hindi lang sa imo, ginakulkul man sa pamilya mo. So dapat ang akon lang nga advice sa imo. Kabudlay gid ya kabalikat inaw, no? Yes. Nga kabudlay gid ya nga maging law abiding citizen Yes. kita, no? Kumbaga happy kaya kay gapang Yes. hindi kaya ga-follow sang rules. Pero wala ka kabalo kung madakpan kay kaso sino mahibi-hibi, sino masakitan ginikanan mo. Oo. Okay lang kung ikaw lang datani matamaan pero hindi matamaan ang mga tao nga gapalibot sa imo. So kung ako sa imo, stop, look and listen. Yes, Kumbaga, dapat wala observe dapat ka gid eh. Yes. No, kay mo ignorance of the law excuses no one. Yes. No, di ba kay timambal ka, ay way ko kabalo bawal gali. Kay mo niya Ay, sala, no? ati mo na pero may mo Oo. rason. Oo, kaya Karon, abi ko sir, okay malang. Ay, abi mo Oo. lang na damo ka kapatay sa abi, day. Oh, abi. Basi karon. Oo, sige agi da. So going back sa ato, ano, galantaw, galing Okay. sir sa ato. So, yes, kabalikat ina, no? Yes. Ikaw na bala. Okay, basi kung may nakasabat na sa aton sila nga question of the day. Oh, sinoyhan ng mga palaron. Yes. Madaog sa 100 pesos. But before sina, Mm. si Jean Takayo, nagapag-greet sa Gimbal MPS. Yes, good morning. Laura Liv, Luwele, Pitla na Francis naman. Martinez, ang second IPMFC na galantaw. Si Akop GMPS, watching from Gimbal. Mariso Marichu Frugalidad sa Yes, Gimbal. good morning. Si Rez Salvador sa Concepcion, si Ingrid Zeller. Hambalya ko na pakigreet lang sa magulang ko from Australia. Kay Wow. Jerry Rica Blanca and to his wife, Arlene Comprendio, Rica Blanca and kids. Wow. Good morning. Hello Good sa morning. inyo lahat. Shout out sa inyo tanandira. Concepcion MPS is also watching. Si Solon Villanes, si Sir Villanes. Yes, na sir. galantaw. Good morning. Ang COP San Dionisio. sa Concepcion. Concepcion? Concepcion na siya. Concepcion na siya? Oh. And of course, si Randy Fernandez na galantaw man. Si Rock Mon sang
Bataan nagalantaw man. And of course si Tesoro. Ah. Nagalantaw gid kung gusto nyo kung may Oh, baklon nga mga sa- bagay kadto lang mo kay Tesoro. Wow, sa Parmo Oo. family nato na no, si Tesoro no. Yes. Ako si Ma'am Ingrid no, ang aton dira nga Pidmo family. Yes, No? si Felix Ondar sang Barotac Viejo nagalantaw, si Harold Castro Diaz. Yes, good morning. Nagapamalakpak gid. Si Ralph Moscada sa Oo. K5 Ambalya. Yes. Pasauta Ma'am Parisan ni K5 Nicole Marie Castañeda Tiprado. Oh, banat. Pasauton ta. Oo. Karon mapasaot kita. And of course, nagalantaw man ang aton avid fans. Si Yes. Ma'am Rona Sandea Ohelia. Hambalya, good Yes, Ma'am morning, Rona, good good morning. Hambalya, kalma lang. Ga-enjoy naman si Sarge Blue. Sa ikaw upod na kabalikat. Wala siya ga-enjoy, ma'am. Puro gait na sa. And of course, si Ma'am Amy Luteri sa Gimbal MPS is also watching. Si James Sobiron, nagapa-heart-heart. Si Yes. Paul Cies, sang San Enrique, Oh, ano na bilit na. Makomentar naman karon si Oo. Sir Ralph karon sa imo. God. Napakato niya din si Ma'am Nicole. Oo. And of course, si Gizen Padernila sa Oo. Pasig City. Si Dren Carl Calfonso sa Yes. Armada. Good Nagalang morning. Pugit. Si GM Katigues sang Dingli MPS. Yes, sir. And of course, si Dosmel Sai sang Dingli Yes. MPS. Si Maria Rio Bibet sang Gimbal. Si Yaso sang Dingli. Wow. And of course, kadamo-damo sa Lugo pilit lang na Salamat. si kabalikatin sa pamasaw. Sige ba si Pero lakwit. basi may match bang kada karon na nga Yes. insakto karon nga answer sa aton sini nga question of the day. So sa liwat ang Oo. aton nga question of the day, sino ang aton sini nga newly installed Uy. no Regional Director sa Police Regional Office 6. Sino ay han? So Sino ay complete han? name ha, ang complete ang rangko. We know with rank, first name, Oo. middle name, kag last name. Dapat kompleto ang ngalan. No kay niya effective February 15, 2024 no ang pagpungko no sa aton sini nga bag-ong regional director. Uy, sino ay han? Yes, sino ayan kag mami no, continue ka dira kay tingaw naton no, labuto na naman naton sa linya ang Chief of Police sa Dumangas Municipal Police Station no, kabalikat Police Major Ken Albert Lepsia no, natuhoy sa sining accomplishment naman sa Dumangas MPS no, sa pagpangdakop sa mga wanted person sa probinsya. Kini duha ka bilog ang nadakpan no, duha ka most wanted. So kag para sa detalye hibaloon naton. So kabalikatin continue ka lang dira. Oy, and of course, nagalantaw si GM Katigues sang Dingle. And of course, si tapos na ni. Si Maria Rio Bibet sang Gimbal. Si Yaso, nagalantaw man sa Dingle. Si Ila Joy Hangayo Baldivarona sa Yes. Barotac MPS. Serbisyo Tampad sa Barotac noon, galantaw man. Oh. Benji Ganancial sang Barotac Viejo MPS. Carles Okay. MPS is also watching. Okay, yara na sa linya kabalikatin no. Yes. Ang aton sining Chief of Police no dira sa Dumangas Municipal Police Station, kabalikat Police Major Ken Albert Lepsia. Sir, good morning. Welcome gid diri sa programa ang Ilonggo Kapsoner. Upod mo sa Subungaga sir no. Si kabalikat Vince kag si kabalikat Ina sir. Hi Vince, good afternoon. Oh sir no, thank you so much gid sa chimpo nimo. Pag ginatabo do mabasko kang angin dira sir. Oo. Yes, always, non-stop. Gani no, kati siyempre ang banwas ng Dumangas malapit man sa kilid sang baybay. Sang baybayon, sa muna nga mabasko kang hangin dito. So sir, salamat Ginoo sa kayguyunan nga imo ginatagid sa aton sa Subungaga no, diri sa Ilonggo Capson Air. So sir, for the benefits no sa kag informasyon sa aton sini nga mga taga subaybay no, kay ini duha naman ka most wanted no ang nadatigayo nato nga madakpan dira man niya sa banwas ng Dumangas. So sir, for the detail paano naton sila sini nagkaladakpan kag kamusta subong ang ila sini nga status sir? Yes, bali nadakpan naton sila around 7:40 PM. Yes sir. Dari lang sa Banwas ang Dumanga sa Barangay Burgos Ridor. Oo. And kuan naton siya provincial top 3 kag provincial level top 4. As a backgrounder sini, Yes sir. ari nga incident natabo sa housing bala, Oo. sa housing diri sa Banwas ang Dumangas Yes, sa sir. birthday party. Tapos, ang three suspect confederating with each other Oo. para i-commit niyang crime, Yes sir. patay nila ni si victim. So, Oo. ang file naton sa iyang kaso, sa ila tatlo, Yes sir. is murder aggravated by
the use of unlicensed firearm. Okay. So, ini sir, no, ang aton sini sir nga mga suspect sir nga nagkaladakpan nga mga most wanted, ano ni sir, tumandok ini sila sir sa nga dira sir sa Dumangas? Yes, actually, ang isa ka suspect, apply natin ang isang search warrant. Yes, sir. Unfortunately, ang armas may another history. Ang na-recover natin is the apparels and accessories ng firearms that Yes, sir. may bala siyang ano. Ay, okay. So sir, no, inigili connected na ning mga armas nila nga gingamit. So sir, aside pagit sa sini sir no nga case no nga ginaatubang nila sa subong, ano ni sir man based sa aton sini nga monitoring kag investigasyon, ini nga aton sini nga mga suspect sir, may mga record naman ni nga daan sir sa ilang mga kabaranggayanan dira. Yeah, talk of the town, may mga kumbaga daw kalaing nga reputation. Okay. Kumbaga do kilala na nga daan sila ya, kay do may mga background doon. Yeah, unfortunately. Oh. So sir no, subong ang ila sini nga status sir, di inibla subong sila namtang sir, kay kamusta ni subong ang ila sitwasyon? Well, bali ang suspects naton is tatlo sila, ning duwa Yes, sir. nakuha naton ari di sa aton police station. Yes sir. Kag wala sang bail recommended. And ang isa apparently is sa aton latest information ara siya sa somewhere in Mindanao. So hoping and praying nga makompleto ta sila. Yes sir. So hopefully gid kay ti ini dako na ning accomplishment ra kay ti kumbaga mapahamtang na ang paminsaron sa mga kauturan naton da kay ti ang aton dira nga mga wanted ang natigayon nga magkaladakpan. So sir, mensahe na lang nimo no sir no, kabalikat Police Major Ken Albert Lepsia no sa aton sining mga taga-subaybay, tagpalamati kag most especially sa mga pumuluyo dira sa Banwas ng Dumangas na tuhoy sir sa aton sining intensified campaign against wanted person sir. Yes, ang aton nga manhunt Charlie nga operation would never ever be successful without the help and participation sa aton community. Very active ang aton nga pumuloy sa Dumangas. Yes, sir. In cooperating in partnering with the government, especially sa PNP, para mahatag ang justice sa mga aggrieved na victim. So salamat sa tanan kag kami maintain ta nga tawhay ang Banwas ng Dumangas for a safer place to live and do business. Okay. So with that sir, thank you so much gid sa time nga ginatag mo sa aton sa subong aga. Sir, God bless gid sir and congratulations. Yes, kapatid. Thank you. God bless and have a prosperous 2024 sa aton tanan. Yes sir. Ato na batian ang Chief of Police ang Dumangas Municipal Police Station. Kabalikat Police Major Ken Albert Lepsia. Congratulations gid. Ang nadapan naton hindi lang isa kundi duwa no ka most wanted naton. Baga congratulations. Anong say mo naman na kabalikatin? Ay, aray naman kita. Ano naman na reaksyon sa Maninay? Ay, amo nang niya kung maatag sa inyo. Kung may kilala ka mo ba lang do darakpo na gid. Kung baga may mga kaso sa inyo barangay, hindi na ka mo magulat nga makaubra pa sila sang additional nga krimen antes nyo sila isuplong sa aton nga mga kapulisan. Kung baga balaan mo hindi ba ni mga insakto to, man sir, hindi mga successful ang operasyon nga to kung wala sang bulig sa mga pumuluyo naton. Yes, so sa aton pareho sa natabo sir sa tuburan namon. Sa Saraga, may ara to balay nga ginsaka, ginlabo ang ido. Nami na bala. So sa mga pumuluyo naton bala, isa na akos matsyago nga nangawat sa it's because of drugs. So kung kamo bala wala inog bakal drugs, untat na bala kamo bala. Para wala na bala kamo, di bala? Ay naku toy, naku bala magala kalyaw sa inyo. Ay hindi ka magkatukotoy. No. Sobra na ginagano, para sa informasyon sa tanan hindi ka magkakutoy mga kabalikatina, no maluoy ka. Para mabalaan nila. So kumbaga, aton sini nga mga Ilonggo Cops. Wala ka turog-turog. Yes, we adhere no sa mga mandate naton diri, no? Sa tanan naton sini nga mga anti-criminality campaign nga kun sa diin no, gina-intensified gid no sa under the leadership sang aton sini mapisan no, very enthusiastic and innovative Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. No, good morning kay na sa yaman nga tiayo no, yes, Lynn Grace Galas Palomo ma'am no, ang advisor sang aton sini nga Officers Ladies Club.
Good morning gid sa aton diri nga provincial staff, no? Good morning gid sa aton sining Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Orly Z. Gabinete. Sir, good morning. Yes. And of course, aton sining Deputy Provincial Director for Operation, Police Lieutenant Colonel Romar V. Perihel. Kag sa tanan naton nga mga section chief, no? Good morning gid sa tanan, and have a blessed Tuesday morning. Yes. Kag sa tanan nga tutok sa atong programa sa Subong Aga. So kabalikatin, may ara na bala nga nagdaog? Wala pa so far. Pero basi karon dito sila may ma-comment. May ara na, ma'am. May ara na. Ay, may ara May na. ara kuno. na. Sino yan ang nagdaog? Sa aton nga prize for today's video. Oh, ikaw lang announce sa Mamina kung May sino ari, nagdaog. but before sila nato Oo. i-announce, ginagreet na gali si Ronelyn Palik Panizales. Yes, ma'am Ronelyn, good morning. Good morning, gikuno. Si Carlos MPS na galantaw man. Si Ange Mamon galantaw man. Si Jair niya. Iba. Si Raylene. Si Raylene kuno sa Carlos na galantaw man. Maasin MPS na galantaw. Dingli MPS is also watching. Wow. Kenten di image sang Barotak Mayor na galantaw. Uy, may ang Concepcion sino? MPS nag-comment. First PNP ARD of Pro 6. Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki Wow. ARD Pro 6. Kompleto pa na first nga PNPA na to, dere nga RD. Yes. Kay mostly sa aton RD is RD. Yeah, okay. Yes. PIMA, no? Nagaling Yes, sa PIMA. Philippine Military Academy. But Oo. hindi ko kamit lang. But Now, now, kaya, okay, Oo. ang oras na to, no? Oras sa Pilipinas, alas 10:55 na sa aga. Yes. So wala na isang chimpo kabalikatin, no? Kay tayo Yes. ma-proceed na kita sa aton sining nga Valentine Special, Yes. sa aton sining nga special edition sang Kape kag Balita, no? Lovers Finest, no? The search for the Yeah. ultimate police couple. So kabalikatin tapusa. Ano na? so, but before sila, ang nagdaog naton is ang Concepcion MPS. Wow, so, PMPF is the key congratulations! nga makuha yung inyo 100 pesos load. Kadto lang Ah. kamo sa aton nga page kag mag-message. But before sila si Tata Accessor Amparan sang Dueñas nagalantaw, si Baby Jap nagalantaw sa Concepcion, si Wow. Jamie Lamin. Yes, good morning. Pang-greet na ni kikiro mga akig naman ni Good morning. San Dionisio and Zenzin. Sang Dingle, si Edward Villanes sa San Dionisio, si Cecil Yes. Publico sang Bacoor, si Titus Pasulot Ortega sa Mina, and of course sa amiga ko nga si TJ Lambugdang Halbuena, si Yes, Tena. good And sa San morning. Dionisio nagalantaw man, Mina MPS is also watching. Second IPMFC is also watching. And ang nagdaog na is congratulations Concepcion MPS. Yes. So pwede nyo na ang makuha. Congratulations. Kag amo yadto ang mga You- balita ah? kag impormasyon nga amon ginahatag sa inyo. Kabay pa nga after sinyi mapahuay lang ta mga 15 minutes guro. Yes. Kag ma-proceed kita sa aton couple of the day. Yes, kag kita nagpasalamat gid, no, sa Kaalwan, no, sa Santa Barbara Ugyon page, no. Yes. No, sa sining aton sining kaygunan nga makawaragwang man kita dira. No, diri sa 106.7 FM, Radyo Ugyon Santa Barbara. No, sa kaygunan, no, at siyempre ma-inform ang aton sining mga kauturan ato sa mga balita, informasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyong mga Ilonggo Cubs. No, diri sa atong programa ang Ilonggo Cubs on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director Kilit, anay na naman kita, same time, same station. Yes. Thank you so much gid sa inyo pagtuto. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo, kag Public Information Officer Police Major Orlando Aranyo. Nangin kaupod ninyo sa Subong nga aga ang inyong mga kabalikat, aton nga first class technician, kay Patrolman Kenneth Ang, kagaya Patrolman Si Donard, si kay Donard. Patrolman Jonard Caras. And of course, ang aton Of course, ang aton Miss sining Pototan. Miss Pototan, no? Ang Nga aton birthday sining sang sponsor Sisiya. sa 100 peso load. Yes. Ang aton sining admin, Police Master Sergeant Geraldine Patosa Magbanwa. Ako naman ang inyong kabalikat, Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kaga ko naman si Patrol Woman Maria Rena Panes Diwatin. Inyo, masaligan.